Neem Cream Mosquito Repellent kinlunsar sa Santa Barbara. 17 ka mga bulutuan sa Santa Barbara ang ginhatagan sang libre nga Neem Cream Mosquito Repellent sang Hulyo 12, 2011 upod sa paglunsar sa siningang produkto. Ang Search for Mosquito Repellent Project ang ginlunsar ni Mayor Denny Superficial sa nagligad nga tuig, Nobyembre 2010. Sa pagpanguna ni Mrs. Mirna Suntiliano sa Municipal Welfare and Development Office, ang mga miyembro sa Santa Barbara Barangay Health Workers ang nakahimo sang locally made mosquito repellent sa pagpahaganhagan sang kaso sang dengue kag ini ang ipanghatag sa mga primary kag elementary schools sa aton munisipalidad. Subong ang mga barangay health workers nagahimo sang sining neem cream para sa ipanghatag sa mga estudyante sa elementary school through also the help of our beloved Mayor Dennis Superficial. Kaya siya ginagasuporta sa sining programa sa barangay health workers, which is nga isa man kapalaagyan nga makabuligid sa mga barangay health workers to be their livelihood program. Base sa research kag survey ginpatigayon ni Dr. Zoe Sucaltito Jr. kag sa mga Municipal Health Office staff, base sa mga respondents sa Barangay Kadagmayan Norte kag Barangay Balibagan Este, ang Neem Cream Mosquito Repellent ang ginpasigurado nga epektibo. Ang clinic teacher sa Barangay Bulong Elementary School, Zosima Silaw, nagpasalamat sa mga barangay health workers sa paghatag sang libre nga Neem Cream Mosquito Repellent kag sunod sa iya, napahagan-hagan gid man ang kagat sang lamok sa mga kabataan sa nasampit nga bulutuan. Gingamit ka sa mga bata. Do efektibo man at paggamit nila kay silin sa mga bata daw nahagan-hagan ang kagat sang lamok. Parang nagastay sila sa room namin sa grade 1. Sino ka Mayor Denny Superficial ang tinutuyo sa sining produkto amo nga matap na ang kagat sa lamok nga mahimo tunaan sa nagataas ng kaso sang dengue. The ultimate barrier ang mosquito kag ang tawo amo nga ang skin, no? So ang dapat ang skin hindi makagat ka lamok. So ang neem tree ointment o cream together with the concoction nga ginahimo ang aton mga barangay health workers magaprevent ran nga mga lamok nga magkagat sa panit kang tao o kung magtuslok kang anang nga sting, no, sa panit kang tao. So thereby preventing mosquito bites and eventually preventing dengue fever. Ang Neem Cream Mosquito Repellent ang nahuman gikan sa neem leaves, coconut oil, kag scented wax. Kag ini ang nagabili sa 10 ka pesos. Tubtub subong, padayon pa ang mass production sa sininga produkto. Testingan dyan kang ating Municipal Health Office, no, pagi sa kay Dr. Suwi Sucaltito, no, naghimo tanan dyan kang randomized study, no, kag na manana, kag natukiban nga ang neem tree cream o ointment 95% effective kag 97% acceptable sa mga subjects nga testingan na. So amo kadya ginadapt naman kang ato nga banwa ang isa ka barato nga paagi sa pagtapna ang pagkagat kang lamok sa mga tawo using neem cream or ointment. Naginhimo kang ato nga mga barangay health workers. Ginapanginbulahan ang mga miyembro sa Santa Barbara Barangay Health Workers sa paghimo sa pinakabarato nga mosquito repellent sa pagtapna sang kagat sa lamok kag magpanubo kung hindi man magpauntas sang kaso sang dengue sa munisipalidad. Neem Cream Mosquito Repellent kinlunsar sa Santa Barbara. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.